Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Boss, The Scent, Private Accord, For Men. Iyan ni siya ni Hugo Boss. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag udit walet ni siya bot ang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bale, mainit nga makahang nga kakao. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have ginger kag bergamot. Ang luya, amo na siyang gapakalam sa imo nga ilong. Kag bergamot, nang mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have maninka, coffee, pepper, kag pineapple. Ang maninka, dugin uga na siya nga prutas nga do strawberry nga ginlumo sa tsokolate. Tapos kape nga dumi pagkaduta kung simutan. Pepper nga pampakahang, kag pinya nga matamis, kag maaslom nga hamot. Kag for the base, we have cacao, woody notes, vanilla, patchouli, amberwood, kag benzoin. Ang cacao, dumi pagkaduta man na kakunsimutan. Kagamo na siyang hamot nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Tapos, wala gin lista kung ano ang mga kahoy ginagamit, basta may woody notes siya. Tapos vanilla nga pampahumok. Kag patchouli nga duduta man kung simutan, amberwood maalat, kag mainit kung simutan, kag benzoin nga pampainit man nga do vanilla kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luwig istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So daso naman, bye-bye!